Maayong hapon Western Visayas, kag Negros Occidental, Operation Center sang Iloilo City naka-red alert status na bangon sang epekto sang habagat sa syudad. Pila ka mga pamilya nga ginbaha naka-evacuate na. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Temporaryo nga nagatener sa makeshift nga evacuation center ang 8 ka pamilya sa Barangay Taft North, Mandurriao. Ini matapos nagtaas ang level sang tubig sa ila barangay. Pobral ni ganito ni Kapo. Kung nga dalaw yung pengagoy lang tok sa barangayol. Ginaulat pa ang pag-evacuate sang 78 pa ka mga pamilya sa barangay. 837 naman ka individual ang yara na sa iban pa nga evacuation center sa syudad. Halos tupong na sa sidewalk ang level sang tubig sa La Paz Plaza kaina sang aga. May barbershop man nga ginsulob sang tubig. Amuman ang vulcanizing shop ni Eugene. Apisar sang baha, padayon ini sa iya palangitanan. San babaha kon mo kita to kwarta? Kaya bigado gid. Na-eksperyensyahan man ang pagbaha sa mga merkado sa syudad. Pigado gid ang bakla na kay gaba kasi man ulan man. Wala gawa tao, way gana gawa bintanay. Naglupad naman ang atop sang pila ka balay sa relocation site sa Barangay San Isidro Haro kay nasang Kagahon. 3 naman ka mga puno sang kahoy ang nagkalatumba sa Barangay Santa Cruz, Arevalo. Maswerte nga wala sang may nasamaran. Sa datos sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office, as of 2 p.m., 79 ka mga barangay ang ginbaha sa syudad. Labot sa buko-bukuhan ang baha diri sa dalan kaini sa Hireyos Extension sa La Paz, Iloilo City. Ginalauman nga magsigi-sigi pa ang pagbubo sa ulan sa masunod nga mga inadlaw. Gani agod mas makahanda pa, ginpaidalom na sa red alert status ang syudad sang Iloilo. Suno sa Iloilo City DRRMO, ginalauman ang heavy to intense rainfall karon alas 7 tubtob alas 10 ang gabi. Gani ginapangabay ang mga pumuluyo nga mag-preemptive evacuation kung kinahanglanon. Ang aton nga mga members ang response cluster are all required to mag-send some representative diri sa aton nga operation center, and at the same time all response units are placed on high alert for any possible response and any possible eventuality. Samtang ginpanginwala naman ni DPWH ICDO Engineer Roy Pacanan nga ang ginatukod niya Access Road Section 1 ang kausa sang pagbaha sa 5 ka barangay sa Haro. Sa sulat sini kay DPWH Regional Director Joel Limpenco, ginpahayag sini nga ang proyekto ang dako nga rason sang pag-improve sang upper section sang Buntatala Creek. Dugang sini may pagbaha nga daan sa ubos nga porsyon sa din wala pa masuguran ang proyekto. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.